Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Kumusta naman mga pinalangganeton ng mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo. Kag-welcome sa aton pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sa This Is My Life. Hunyo 29, tuig 2020. Sigurado nakapaniyaga na sila mo. Kayo ba nagauntayan ng ilang mga batiis dira? Nakabatong na sa mga bangko kay nagahilay-hilay ang likod. Ang iban nga piyong-piyong na ganing mataw. But anyway, sa mga nagahikaos pa sa ila pala niyagahon, hingagaw kita kung anong aton sudanon, okay, go lang. Samtang inyong mga palamatinan, nagaupod kay Tita Wilma sa updanay kita tubtubtak na alas 3 sa karon iya nga adlaw. Sa kutob sa ngayon malabutan, magluwas diri sa Metro Bacolod. Kamusta? Sa Negros Occidental, central nga bahin sang Negros. Sa bugos nga isla sang Negros, of course, dito Kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Sa Guimara, sa isla sang Panay, sa apat man ka mga probinsya, oh my God. Nasuling nila kay sa Iloilo ko, nagapanghakroy man sila tungkol sa ni COVID-19. Sa apat ka mga probinsya dira sa siyudad sang Iloilo, Antique, Capiz, kag Rojas, ay aton sa karon nga basahon halin sa messenger from Iloilo City. Kag syempre man, Tita Wilma, ang aton man malingaw sa aton mga palangga nga mga tagpalamati nga pilaman ka mga update sa sininga hapon. Of course, ang aton matahom nga mga lalantunon. Magluwas sa aton matahom nga lalantunon nga aton ipabati sa ila ang aton man sulat nga pagabasahon sa sininga hapon. Amon to na mention ni Tita Wilma sa aton messenger from Iloilo City. Apektado sa panamigin share sang asawa. So hibaluon man naton ina karon, ha? Kag ang aton man mapambit sa iya sa mga mga lovers sa mga tanom, sa mga plants lovers. Ina mga indoor plants hilig ka muna. Kita hilig ta sa tanom. Yes, ho, gid ibisan sino man guro, no? And ang mga indoor plants bala nga makabulig sa pagtinlo sa oxygen. Sa sulod sa aton malay, abi baluon ta man na karon. Kabalo ko may sa mga mahiligon dira kabalo na kabalo na ko na tawi kun ano. So sa iba naton nga mga kauturan, syempre ipaambit ina ni Tita Wilma para makahatag man sa ila interest. Kundo ano ina ka importante, ha? Okay, aton man tag sa horoscope pagi sa aton tag sa zodiac sign para man karon nga adlaw. Bantayan ina pero sa gihapon ari kita sa diriya sa Metro Bacolod tawi kay probinsya sang Negros Occidental sa idalom sa gihapon sang Modified General Community Quarantine. Buwas, pizza 30 na sa bulan sang Hunyo,
Magatapos naman, magaligad na ang Hunyo, masulod na naman ang bulan sang Hulyo. Ano na naman ang mga mabatian naton nga mga pagbago sa mga restrictions nga ginapatuman sang aton mga LGUs? Sang aton gobyerno nasyonal. Saan pa ini Ginoo matapos? Sa mga masinulundon, yes, kita tanan nagapasalamat. Nagapasalamat kita especially diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Subong sa Isla San Juan, sa syudad iya sang Iloilo, nagaugtas. Nagaugtas ditong ila alkalde, si Mayor Jerry Trinas. Hindi kay tuod man, no? Ang kalabanan sa mga nagagawa nga resulta sa mga test. Halin sa mga LSI, sa mga OFW, ining mga LSI na ito, mga locally stranded individual, mga anak, abiba, sunod man kamo sa ginapatuman sa inyo, hindi man kamo hagad pasaway. Ano pa ka, may magpaskil gani dira nga under quarantine, bawga sinala ang mga tao sa palibot, ma? Tuon hindi tagid man sila pwedeng likawan or kahadlukan, di ba? Pero kung ara nagiri sa inyo lugar, gasalang espiritu sang tanan, pero ina wala pa na resulta. What more kung may resulta nga positive? So pangabayin gineton sa tanan nga mga LSI nga naka-home quarantine, ara sa inyo balay, ara kamo sa mga lugar sa diin, madamo sa mga pamalay ang palibot. Magpahimunong man, mga anak, tandaan nyo lang, kung magwang resulta sang inyo sa ni swab test, kag positive, ano ay hanang batsyagon ninyo? Kamu mismo sa inyo kaugalingon, pamangkuta, anong batsyagon ko na? Nga kung ikaw, positive, ang pamilya mo, maano na? Amoy na bala? Amoy na nga masilim, let's say, asymptomatic ka, nag-swab test ka, nati, kampante ka, okay kuya. Pero nagahulat ka, dear, sang resulta. Kabalak-i, kaluuyi, ang imo mismo pamilya, kag ang mga tao sa palibot mo. Amo man lang nang mahimo, tamo, kaya nga, hindi tayo makaaway face-to-face sa COVID-19 or coronavirus nga ini, kaya hindi makita sa aton mga mata, kundi ang pagpadayon sa mga ginapatuman sa aton nga health protocols. Ang inyo nga face mask, amo pala na gani nga, nabutang pa lang dira, wala pa resulta, ang tao magwa sa ilabalay, gapang takod tanan, tungod nagakabalaka sila sa ila kaugalingon mismo, tungod nagkakabalaka sila mismo sa ilatag sa kapamilya. Kundo ano ang kabalaka kag kahadlok nila, amo man ikaw gani, please magpahimunong ka sa sulod. Amo na lang na kag amyambro man sang pamilya, paintsindihon kag pahangpon gid kag kamo man mismo, ang maghangop kag Ginoo ko mga anak na kailan lantawon ta bala ang syudad sang Cebu, ang ginagkabig niya subong sang DILG Secretary Eduardo Anyo ang Cebu bilang Philippine New COVID-19 Epicenter tungod sang tuman kadasig, tungod sang tuman kadamo na nga mga infected na nga mga kauturan dito, kaluluoy na Damo na siling naton, kita diri sa syudad sang Bacolod, hindi gigana kita magkumpiyansa kag magkampante. May balantayan pa kita karon nga adlaw kun bala may magwa naman nga balita nga may magdugang nga mga kaso sa COVID-19 positive diri sa Western Visayas. Tikay one will say Western Visayas dala na dang Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Iloilo, di ba? Yes, mga anak. Amo nang aton halalungan. Bantayan ta karon kung anong ipahayag ni Iloilo Mayor Jerry Trinas, kay may iga-announce siya karon, may iga-release siya. May iga-release siya karon nga adlaw, may 45 kabag-o nga COVID cases sa Western Visayas. Ipagwa ina karon nga adlaw. Pamangkot naton. Diin naman nga mga lugar ina magahalin, Tita Wilma. Wow.
Di kay may press briefing, naging patigayon kay ina mo na ang hambal niya to niya kung hindi ko magsala, ang hambal ni Mayor Triñas ang Iloilo, kung hindi ko magsala, I think 45 to ang nag-positive. May duha ka doktor, ang iban LSIs. Ibantayan natin magpagwa karon ang sang bulletin ang Department of Health Region 6. May angot sini. Hibaluon naton kung diin nga mga banwa naghalin, kung diin nga mga syudad naghalin. Mga anak, sa gihapon sa Tita Wilma, hindi magkataka, magsiling ka mo, ay kauli, anon kay Tita Wilma sang sulit-sulit nga maghalong, pero hindi ko gyapon maguntat sa pagpahanumdum sa inyo. Ilabi na ginpagwa bilas ang aton sa mga health experts, ang mga eksperto from University of the Philippines nga naghambal sila nga sa pagtapos ng bulan sang Hulyo, posible magalabot sa 60,000 o kung 60,000 ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Pinsalan nyo na, kaya naging base nila sa ila pagtuon, na kag suno sinima yung mga UP experts, posible man nga magalabot sa 1,300 o 1,300 na ang kadamuon sang mga napatay iya sa amo nga masakit. Pinsaron bala nato, no? Ining grupo nga ini sa mga UP experts, ginabugusan ini sang UP professor nga si Dr. Guido David, UP Assistant Professor nga si Rajit Singh Rai, Maria Patricia Agbulos, kag UP Professor Reverend Father Nicanor Austriaco, no? Kag base man sa projections sang UP, Tita Wilma, sa NCR alone, no? National Capital Region, magalabot ang kaso sa COVID-19 sa 27,000 pag-abot sa July 31. Samtang sa Cebu, posible suno sa ila magalabot sa 20,000 ang COVID-19 cases sa kaangay man nga petsa. Di kitaya, suporta na lang tada. Ano nga suporta tawi man? Sundo na to? No, hindi. Suporta kita nga malikawan naton, nga halungan naton, nga magtaas iya ang mga kaso nga nagasaka diri sa aton sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay punta na away nato ang global death toll sa karon sa COVID-19 mas sobra na tunga sa milyon. Bilog nga kalibutan na sa 24 hours nga nagligad 3,000 ang on record nga panibag-o nga napatay. Depinseron ka na, sa latest data, ang kadamuon sa mga napatay sa COVID-19 sa nagkalain nga bahin sang kalibutan, pila na, makon mo na titawin, 504,075. Di nagapangunag ang Estados Unidos. Puwarti iya. Nagapangadwa ang Brazil. Actually, sa US, pila 128,000 plus. Sa Brazil, 57,000 plus. Sa UK, 43,000 plus. Sa Italy, 34,000 plus. Sa France, 29,000 plus. Amo ng first 5 nga nagapangunagid sa madamo-damo gidyang nagkalamatay tungod sining COVID-19. Pero sa nahambalan ni Tita Wilma, syempre June 30 buwas nga adlaw, na ay namamati kita, mabantay kita, update kita, monitor kita sa mga announcements sa aton sini mga natungdan nga mga ahensya, especially sa aton mga LGU, ang aton sini mga local government unit. Pero ako pabor ko nga ang curfew padayunon, kamo pabor man, yes, suog yan. Pero hambal sa Malacanang ari ho, sa gihapon, padayon nga igapatuman ang mga curfew. Hindi lang yan dito sa Metro Manila, hindi lang sa NCR, kundi mga curfew, bisan tapos na ang Republic Act 11469 o kung amo ini ang Bayanihan to Heal as One Act. Ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang hambal ni Roque, bisan tapos na ang Bayanihan Act, hindi pwede nga untatan sa national government
nga mahatagan sabat ang problema sa COVID-19. Hambal na Rocco, kasunod man sa komento iyan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga hindi na pwede patuman sa gobyerno mga curfews kag pagdumili sa mga mass gatherings kay nga ni tapos ng Bayanihan Act. Pero ang hambal ni Roque nga ang mga ordinances nga ginpagwa sa mga local government units na tungod sa curfews epektibo sa gihapon. Buot silingon magapadayon kamo kumpormi na ang curfew sigihon na. Ting hambal ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Intriga naman lang na dugay-dugay hindi na iya. Hindi ang pahayag suno sa iya ni Drilon, delikado na iya kag nagainganyo na sa pumuluyo nga manggamo kag gubuon ang kalinong sang pungsod. Hindi man gid siguro ano. Subong nga panahon hindi na ta mamensal sa mga hindi maayo kundi ari na lang kita sa tanan iya sa kaayuhan nga mahimo naton para sa aton komunidad, para sa aton panimalay kag para sa aton palibot sa aton pungsod, di ba? Yes, Tito Wilma. Sige, padayon lang kita. Anyway, 1:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay, ang DepEd galit. Kay June 30 na buwas. Deadline iya sang enrollment. Pero nagapahinumduman ang DepEd sa mga ginikanan, oy, ipa-enroll nyo na inyong mga bata sa eskulahan. Kaya nga, nagahilapit ng deadline para sa pagpa-enroll sa opening of classes June 30, buwas na ina ang deadline. Di hambal sa DepEd, pwede isumiter sa mga ginikanan ang Learner Enrollment Survey Forms o kung ito bilang mga LESF remotely o kung hindi gani ihulog lang ninyo sa mga Dropbox nga ara sa mga eskulahan o kung mga barangay halls until June 30. Ginannounce sang DepEd nga masobra 15 million pa lang ha. Ang hambal sang DepEd, sobra pa lang 15 million sa 27 million nga ginapaabot nila nga enrollees ang nakapalista para sa school year 2020 to 2021. Makon mo na, almost katunga, 15 million out of 27 million, mga 12 million ang wala pa nakapalista. Nagakahulugan lamang ina nga halos 12 milyones ka mga estudyante ang wala pa makapa-enroll, nga sa din pila na lang kaadlaw na bilin para sa enrollment period. Isa na lang gani kaadlaw titaw Kaya kay ginatala na iya sang DepEd ang bilog nga bulan sang Hunyo para sa enrollment. Ginikanan, anong desisyon ninyo? May tiyempo pa. Paamo ka na bala. Okay, sa mga senior high school gani, ang senior high school voucher program sa Department of Education, ng application niya siniya. Nag-start na. Pwede na kamo makasubmit sa inyong application para sa senior high school voucher program sa Department of Education. Diba to na sila application na pwede man kamo mag-online na log-in kamo sa OVAP ovap.peac.org.ph. Kinahanglan nyo lang ipreparar ang pila ka mga requirements, of course, ang inyong recent 2x2 colored ID pictures, ang proof of financial means sa inyong mga ginikanan o guardian, ang signed parent consent form na permana sa ginikanan ninyo nga parent consent form para sa mga VA nga 18 years old panubo. 9. Ang certificate of financial assistance halin sa junior high school kung applicable. Kung applicable lang. Ang deadline naman sa application, July 24, 2020, pero pwede man ninyo nga isubmit ang mga documents until October 30, 2020. Pahanumdum lang gid nga ang mga masunod nga grade 10 completers ng school year 2019 to 2020 automatically qualified para sa senior high school VP. Kag hindi na kinahanglan mag-apply pa. Okay? Halin sa DepEd Public Schools, halin sa mga SUC kag LUCs, kag inang mga ESC grantee from private schools, oy pwede yan. Ari makapalingin sa ulo tay, presyo sa mga produkto, mga drivers. Panghay-hay na naman sila kay masaka naman ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Tinigas si Mana.
40 to 50 centavos per liter ang madugay sa presyo sang gasolina. 20 to 30 centimos naman posibleng dugang sa kada litro sang diesel kag kerosene. Umpisa pa sang May 5 sunod-sunod kada semana sa presyo, di ba? Naglabot na sa 9 pesos ang nadugang sa kada litro sang gasolina. Sa presyo naman sa diesel, 5 ka pisos ang nadugang na. Kag sa kerosene naman, 8 pesos ang nadugang sa kada litro. Siling sa mga driver, ano na lang iniman. Salamat kami nga nagbalik ang amon pagbiyahe pero daw kabudlay gihapon. Dugang pagigalitawe, dali lang gido. Ang mga makuha student driver's permit, ginsuspender sang LTO, ginsuspend sang Land Transportation Office ang pag-issue sang student driver's permit effective July 1. Pwede pa ka mo kay ngabot, boss. June 30. Kaya pagka July 1, hindi pwede na. Ang hambal ni LTO Chief Edgar Galvante, umpisa man sa August 3, ang mga magakuha sang student's permit, sila, kung magkuha na ka mo after sina, August 3, magakuha sang student's permit, dapat magpaidalong sa 15-hour theoretical driving course. May theoretical driving course na 15 hours. So, kung magkuha na student's permit, sa August 3 ati pa. Buat silingon, required na nga magpaidalom anay sa driving course antes ma-issuehan sa student permit. Ang hambal ni Galvante nga natala na nga magpagwa sa regulasyon, angot diri ang Land Transportation Office. Kaya ano plano nyo? Sa mga nakakuha ng student permits, okay naman na iya. Kaya na next step naman kamo. Pero sa naganom, ako makahingagaw ka mo, boss. Galing kay tingin may numbers lang na sa ang ilagi na accommodate everyday mo. After sang June, pag July, suspended. Hindi ka mo makakuha. Mag-August 3, tandaan nyo, mag-aumpisa ang theoretical, ano to ganito, driving course sa mga magakuha sang student permit. Okay, Tita Wilma? Sige, relax ka mo dira. Ang ato na matahom nga lalentunon para sa inyo, halin kay Kulo Desma. Till I Met You. I never dream, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Standard time in punto 2:00. Okay, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Oy, nga ito na Dr. Alfred Spear Mangustin T. Di na ito nila pagkalipatan adlaw-adlaw. Isa lang gid ka siya ang kinahanglan neton adlaw-adlaw. Butang mo sa, kung may tipat ka nami man, pero kung wala ti sa tasa, butang mo ininit nga tubig, pahuluman mo siya 3 to 5 minutes before mo imnon, and after that, pwede mo ma-share atong ginhuluman mo nga Dr. Alfred Spear Mangustin Tea sa members sa inyo sa ni family para ma-enjoy Manila ang benefits ni ilabi na kon mga ginasipon, ginakataro, ginaubo na namin ni siya sa mga may pneumonia, emphysema bronchitis. Basta ining may mga infection sa baga, na nami pagid na siya adlaw-adlaw sige-sige nga pag-inom sang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea sa nahambal na naton. Kaya nga, ini ang may antiviral, antibacterial, kag antifungal effect. Ginalimpyuhan niya man ang aton sini respiratory system. Kag amoy lamang iniiya ang produkto nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural, kag syempre 100% organic. Pwede natin mabagkaling Dr. Alfred Spear Mangustin Tea sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ada available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sa Consuelo Drugs sa sulod sang Consuelo Supermarket sa Dalan Luzuriaga. Kag diri naman sa norte nga bahin sa may Barangay Mandalagan sa may Country Mart Supermarket. Kag syempre man nga sa ni Panyawan Liniment, sa nagaproblema ay labi na nga matugnaw ng panahon subong, mabatyagan ninyo ang pagpalanupsop pagngut-ngut sang inyo sini mga kaugatan, halin sa abaga pakadto sa batiis kag sa mga tudlo sang inyo tiil. Yes, ang Panyawan Liniment, maayo kag epektibo gid. Garantisado, madasig ang epekto, ang Panyawan sa iton pulong manunggal ina siya. So, ang itong sa ni Panyawan Liniment, himo ina sang SED Pharma, kag syempre ang distributor ang SED Marketing. Pwede man nato nila mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan man nga sa Sincere Drugstore sa mga butika diri sa Tubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa Jex Marketing, kay Miss Eva Sanco sa idalom lamang sang Action Radio. Pwede ninyo mabakal ang itong sini Panyawan Liniment o pwede man ang Panyawan Herbal Capsule kag ang Celebrity Kojic Soup. Dali lang gitawi bala. Mary Grace Eugenio Formin, good PM tawi. Salamat, good afternoon. Kay Jose Moncalturilla, live from Binalbagan. Salamat man, sir. Mayong hapon, titawi, patamyaw lang. Advance happy birthday kay Action Percival Villamor. Salamat sa ang birthday ni Action Percival. Halinin na kay Neil Arej Alagar. Tita We, paliyog lang ko yung sa mga bata kuda sa Valladolid. Kay Joseph Catunina, kay Teresa Ponclara sa San Enrique, kay Divino Catunina sa La Carlota. Salamat, Gid. Halin naman na kay Teresita Catunina. Yes, Nining Malu ba? Love, Gid. Likewise, dear. Na kay Nining Malu, kay Larry Fuentes, dira. Salamat man. Kay Manang Perla, kay Manang Morsi, nga nagawapod sa aton karon nga hapon. Tito Wilma live from Barangay 1, Isabela Negros Occidental. Paliyog ko tamyaw sa asawa ko gapamati gid sang imo program, Roslyn Felizardo. Halin ina kay Ronilo Onyate. Kag kay Novi
Valencia, Subaldo, Tito Wilma, good afternoon. Pampagood vibes, gid ang imo sweet voice. I thank you, gid. Always gid kami ga-monitor ni Mama ko, Titing Valencia, kag ako mandi sa office. Thank you, gid, and God bless. Stay safe kung magpauli, halong-halong, and God bless man. Yes, monitor lang kami sa R3 sa Sharina Heights. Check to na, Mary Ann Fortaleza ang pagbasa ko. R3. R3 Sharina Heights. Okay, salamat gid. Karon naman ang iba neton sini nga mga greetings. Kay si Tito Wilma magabasa man sang aton sinisulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton pagabasahon nga sulat sa sini nga hapon ari sa aton sini Messenger, taga Iloilo ni siya, no? Ngayong lang ko ang mga anak kamo. Antes ko man suguran sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati kamo man kung gusto ninyo magpadala sa mga istorya ninyo sa kabuhi o kung isang kaparte sa inyo kabuhi nga nakahatag sa inyo inspirasyon o kung leksyon man. Problema nga luyag ninyo pangayon sa personal advice ni Tita Wilma, yes, pwede lang ninyo mapadala sa aton personal nga Facebook account. Kung may ara ka mo Facebook account, search nyo lang Wilma Antupina Sugaton. Ara da may send message, click nyo lang, pwede nyo dira ma-tiktak or ma-type, send nyo lang, mabasa na ni Tita Wilma sa aton sa Messenger. Ako lang na makabasa, wala na iban pa. Pwede nyo mahinago inyong ngalan, kagang inyong man lugar. Okay, ang mensahe, ang tagpadala naton sa sininga hapon, nagapatawag sa ngalan Girly, kag ang mensahe ni Girly nagasiling. Hello, kamusta lang sa imo, Tita Wilma? Maayong adlaw sa mga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita, salamat gid kung mabasa mo na ang akon sulat sa imo. Tawga lang ako kay Girly. Kag ang akon bana tawga lang kay Paul. Ari kami sa Iloilo nag-a-estar. Nagapauli man kami kada simana sa Antique. Pero ang natabo, Tita Wilma, subong ginapamangkot ako sang akon ugangan kung kamusta kami sang bana ko. Ang mga ugangan ko sa Antique nag-a-estar. Kabalo ka, Tita Wilma, kung magpauli kami kada simana, bisan magkainano, gapangita gid paagi. Nga kung hindi ako, bisan ang bana ko lang, kung hindi pagid kami nga duha makapauli. Wala gid tuod kami, kadto didto lawig na. Sobra na 3 ka bulan. Kay naabtan kami sang lockdown diri sa Iloilo. Ang bana ko diri ang iya trabaho. Isa siya ka jeepney driver, si Paul. Pero tita, nagahatag man siya sang kwarta sa iya mama kag papa, biskan paano. Inabayad amat-amat man sa ilagin hatag sa amon nga jeep
nga para mabiyahe sang bana ko. Bali ginahulog-hulugan lang ina ni Paul. Nabalaka ang ugangan ko kay pila na gid ka bulan nga wala balita halin sa amon, labi na gid sa bana ko. Tita, sa tuod lang kung hindi ko kabalo magkinot sang kwarta. Kaluluoy gid ang amon sitwasyon. Apektado ang bana ko. Halos pa lang siya magwa sa kwarto o kung sa amon man balay tungod sang epekto sang COVID-19. Subong abi mo makita ko si Paul. Nagaupod siya sa iban nga mga drivers nga pareho niya nga nagapakilimos sa dalan para lang may matunga sila pag-abot sang hapon. Ay, gali. Buot ko silingon, Tita Wilma, nagabulos-bulos sila sa pradahan, kag kun pila ila matipon gina tunga-tunga Manila. Nakitaan ko gid ina. Nakatulo gid ang luha ko. Hindi sa amon sitwasyon, kundi sa sitwasyon sang iya mga upod. Hindi ko maantos ang bana ko, Tita Wilma. Gani, nagbulig man ako. Abi mo, ginumpisahan ko ang magpa-order sang pagkaon sa FB, sa mga friends ko. Damo ang nag-order lunch kag merienda sa akon. Primero, medyo budlay, pero subong may mga suki na ako. Bisen paano, nakabulig ako kay Paul nga masuportahan ang amon pamilya. Ang duha namon kabata, amo ang katuwang ko sa pagpanindahan kag pagpreparar sang amon baligya nga pagkaon. Ina lang, Tita Wilma, salamat gid. Ari lang kami nagapamati sa amon balay. Ang matinahuron, girly. Okay. Sa nanindoblahibo ko ako. Sa atong sinitag padala sa messenger in their girly, salamat kag mayong hapon sa imo. Sa mga kabataan mo mandira. For sure, subong siguro sako na kamusang inugpamahaw sa inyong nga suki. Kay tiang-tig pala niya gana tapos na. Ha? Makasiling kita isa sa mga epekto sang pandemic. COVID-19. Sulit-sulit man nato nina nga ginahambal diri sa This Is My Life kay nga hindi lang ikaw isa, no? Ang naapektuhan kag nag-initiate sang imo sini pamaagi nga maka-inkaman. Salamat kita, nagapasalamat kita nga natandog ang imo balatyagon sa mga pareho nga mga drivers sa mga pareho nga drivers ang bana mo, no? Mga opos sang bana mo nga mga driver, matandog ka gid man mo kay isang hindi mo mahimo mo gid man mo, no? Tutuod na bisan sa anong aspeto sang aton kabuhi. Hindi naton mahimo nga bagay ina kung ordinaryo lang ang mga sitwasyon. Pero kung ara na gani kita sa krisis, ang imposible mangin posible. So, sa imo, inday girly, kita naton kung daw ano iyang pagpalangga mo sa bana mo. Kag nagapasalamat gid kita sa pag-share mo sa hitabo sang nagakatabo hasta subong sa inyo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kabahin ina sang new normal, na? Kag hindi na naton mapabalik
ang aton kabuhi sa kun anuman antes nagsulod ining COVID-19 nga ini. Di ba la? Hindi na naton ina mapabalik. Gani kun anuman ang kabuhi naton subong sa new normal, sige-sigihon naton kay dako inang mabulig sa aton pagpangamuhi adlaw-adlaw. Kag subong maswerte ang may obra, maswerte ang nagahulat ka makabaton sang sweldo, pero sa gihapon nagapanghay-hay. Ang iba naman nga nadulaan sang trabaho tungod sa COVID-19, nagapanghay-hay kung paano sila mabuhi, kung paano nila malampuwasan ng adlaw-adlaw nga tanan. Tanan nahimo Manila, kag kabalugid kita trending iya subong ang negosyo online, di ba? Ang iban gani sa mga salakyan, sa tricycle, makarga na sila utan, kadto sila sa isa ka lugar, mabaligya, prutas, karga sa ila tricycle o kung tricycad, kadto sa isa ka purok, plastar dira, para lamang maka-income, no? Makita naton kung paano ang isa ka tawo magtinguha kung ara na sa ital-ital ang sitwasyon. Kaya kung tanaw naton, yes, may nabuligin man ang gobyerno, bisan paano, sa aton adlaw-adlaw nga tanan, pero hindi inatuman sa kinahanglanon sang bugos nga pamilya adlaw-adlaw. Ginatamod gid naton kag ginapasalamatan ang imo paghigugma, ang imo kabalaka, concern mo sa imo bana nga si Paul. Bisan paano pinsaron mo bala ginahulog-hulugan, bisan ginikanan niya ang ginahulog-hulugan ninyo sang jeep na nga ginabiyahin niya, pero ginabayaran ninyo inagihapon. Maswerte ang bana mo tungod nakapangasawat siya sang isa ka babaeng mahinalungon kabalo mag-uyat sang kwarta, nga bisan hustu-hustuan lang adlaw-adlaw nagasiptig yan na para nga may matago in case of emergency, kag napuslan mo ina subong, na? Muna siling naton nga wala imposible, basta kita, mabakas lang, kag nagapangita sang paani kung paano aton dapat himuon. Amo na nga bisan subong may sinintimos ka, butang ka da lata, hindi gani garapon nga hulug-hulugan mo lang sa imo coins, sa imo nga pisoson, binchingkuhon, 5 ka piso, bisan hulug-hulugan mo na mapuno isipa bala. Lifesaver ang mga coins. Di ba share na ni Tita We sa inyo before? Gani, kung may ara man lang mga amusin nga daw hindi nyo anay, anon ko man ni ang piso, dara ka lang anay nan. Supot-suputa, balaki kung way kayo ng 2 bugas, isipon mo, yes, pwede ka. Na? Kag sa imo man inday girly, salamat. Gapamangkot ikaw may PS kadi sa dalom, san upaayhan matapos ang COVID-19 pandemic nga inisiling mo? Ha? Wala sang nakahibalo, may isa sa aton. Ang aton gobyerno wala man nakahibalo. Bisan sino sa aton sa bugos ng kalibutan. Mangin kabahin na inis ang aton kabuhi. Gani padayon kita nga mangin mahinalungon. Padayon kita nga baga kabuhi nga nagahalong, padayon ng paggamit sa facial mask, pag-observe sa social distancing, ang personal hygiene para sa aton kaugalingon, madala na naton ina sa aton adlaw-adlaw nga pagginawi. Kag, masiling kita kung saan pa matapos, ang mahal nga Diyos gid lamang ang nakahibalo. Siya lang ang nakahibalo kung nga agin hatag niya ini nga pagtilaw sa aton, kag siya man ang nakahibalo kung paano niya kita luwason. Inday girly, para sa inyo. Ang buhay tulad ng isang awit lamang, mayroong simula at may katapusan. Ang araw at gabi lumulungkot hirap sa mga suliraning pinaglalabanan.
sa katotohanan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatiyan. Diyos lang gina nakahibalo, ha? Gani kita pa dayon man nga mga paninguha para sa itong adlaw-adlaw nga tanan. So, salamat gid sa imo. Kagamay yung hapon lang dira sa may kilometrahe 13 media or kilometrahe 14 dira sa Kalumangan, Bagos City kay Chia Pasing, ha? Dira sa pamilya Halaya. Salamat gid mayong hapon lang dira Chia Pasing kay Ma'am. Thank you gid kay Adelina Chia Diling Padilla, kay Lotlot, kay Dayday, kay Buknoy, kay Nuwe, kay Nuwe. Maklin kag kay Poy, koy kag mayong hapon sa inyo, ha? May damogin nga salamat. Okay, alas 2:20 ng Action Radio Philippine Standard Time. Relax si Tito Wilma, magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sa mga nagakinanglan gali sang bulak dira, press ka mga matahom nga bulak dala arrangement kung gusto ninyo. Ara lang sa may Johnny and Christine Flower Stand nga nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center, ha? Nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina dira aring Johnny and Christine Flower Stand. Pero pwede man kamo makabakal, ha? Or maka-order
Pagi sa pagtawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kung mga events bala or dako iya nga mga okasyon gusto ninyo package, yes, pwede gid. Ara si Tintin kag si Maymay nga maga-entertain sa inyo. Speaking of flowers, mamangkot lang da si Tita We. Ginapalabot lang ni Tita Wilma sa naghatag sang bouquet of red roses. Bouquet of red roses sa isa sa mga anak ko diri sa Action Radio. Kabalo ka mo pila kabilog ang mga dalaga dinamon nga mga kabataan. So kung sino ka man nga wala nagpakilala sa bouquet of red roses nga ginahatag mo sa isa namon kamatahom nga linay diri sa Action Radio, madamo gid nga salamat sa imo. Ay tuto paano man abi ma-appreciate sang gintagaan mo kay way ka man nagpakilala. But anyway, thank you. No, thank you sa naghatag. Halin sa gintagaan mo man. Since nga wala ka nagpakilala, hindi man namang papakilala siya sa imo. Pero happy man siya gintagaan mo. Okay? Edwin Pineda, thank you. Good afternoon kay Jean Officer. Thanks good always, Tito We. Patamyaw lang ko abaring family, Rizal family and Roll family. Salamat man. Trina Alcacera. Kag syempre kay Chuk Ramir Aguirre Dais. Good afternoon, Tito Wilma. Watching live here in Panda Hotel, Hong Kong. Abaw. Jenny, may salamat gid sa imo ha. Jenny May Padilla. Yes. Good afternoon. Thanks for joining. Kay Geraldine Lapido, namian ko sang tingog mo, Tita Wilma, salamat dear. Basta makapamati ko gani sa imo, nagapatuyog, ikudanti, hindi lang magtulog. Para mabatian mo pag ang horoscope mo karon. Pamo ka na, balaw. Kay Inday Lani Hibuan, dira sa may tapas kapis. Good afternoon, kamusta lang? Tito We, good PM, tamya ko lakon palangga nga asawa Samantha Helveson, dira sa Gimbal, Iloilohan. I love you. Ang gatamyaw Elmer Cuevas Loston, taga Santa Rosa, Laguna. Ay, siling ni Neil Arich Aligerto We, July 3, iya birthday. Kaya si Kwagi na nga saan uya birthday how? Kaya pag with advance happy birthday si Action Festival. Anyway, las 2:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Tindi ko gini siya malikawan kay nahambal ko ni Kaina ang atong sinima share sa inyo nga tips siya karon nga hapon. Ang natungod sa indoor plants. Indoor plants nga makapatinlo sang oxygen. Ano na mga ina, Tita We? Taki nang nahibaluon, tagi na. Diba sa mga mahilig dira sa mga tanom, dako gidya ang bulig. Kay mga tungod man sa nagalapta nga virus sa karon, damo klase virus. Kung coronavirus, isa na damo na, hindi lang sa atong sulod puluyan, sagwa, sa palibot, bugos nga Pilipinas, bugos pa gaya nga kalibutan, tawe, di ba? Tungod sini nagalapta nga virus, mas nami gid siya nga mamaintinar naton kag mapabili naton ang katinlo sa aton palibot kag maproteksyonan of course ang aton ikaayong lawas. Di ba, Ma'am Elizabeth Malaka Gamalay? Good afternoon sa inyo. So sa karon, isa sa mga ginakaadikan sang mga Iloy sa puluyan, ang mga mama, mga papa, tita or titos, lola and lolo, mahilig sa pagtanom, di ba? Ang mga pagtanom sang utan, pagtanom sang mga ornamental plants, di ba? Kag yes, may mga tanom nga pwede gid sa sulod sang aton sini puluyan. Makabulig sa pagtinlo sang oxygen, makabulig gid sa pagtinlo sang oxygen sa sulod sa aton puluyan, kag makasiling patabala nga stress reliever, pati ka muna, pati gid ko na. Gani naman sa mga plantitas kag plantitos, pila man sa mga tanom nga pwede naton i-display sa sulod sang aton balay, nga makabulig iya sa relaxation, di ba? Makabulig sa relaxation kag natural iya nga air filters. Halimbawa, ano, Tita Wilma? Ang ficus. Ang ficus, ang yan na scientific name, Ficus elastica. Kita nyo na sa, hapos lang na sa ati panon, kaya nga hindi na niya siya, why na siya nagakinanglan sang silak sang adlaw, pero pahinumdum lang gid, hindi pagkaunon ang dahon sang ficus, kaya nga, poisonous. May posibilidad nga maging poisonous na siya. Kita nyo ng ficus, ginlantaw ko na niya itsura, yes. Ang snake plant, damo, gini ang snake plant.
Ang scientific name sa snake plant, Sansevieria trifasciata. Kag suno man sa NASA, ini ang pinaka-effective kung ang hambalan pag-absorb sang airborne toxins pareho sang nitrogen oxide, formaldehyde, xylene, benzene, kag may damo pa. Anami siya gali. Kung damo pagid sa sulod sang aton balay. Ang spider plant. Ang scientific name is Chlorophytum comosum. Ang spider plant, maikasarang man ini siya nga mag-absorb sa mga toxin pareho sang carbon monoxide, styrene, kag bisan ano nga klase sang gasoline. Bisan ano nga klase sang gasoline. Bisan pagani ang gasolina, ang baho sang gasolina, pwede niya ma-absorb. Amo na ang spider plant. Ang English ivy, o kung ang Hedera helix, amo na yung scientific name, Hedera helix, ini naman siya makakasya ni, makakasya ang halos 58% feces particles kag 60% toxin nara sa hangin sa sulod sang anom ka oras. So meaning nami ni siya sa mga sa aton toilet, sa restroom. Ang peace lily. Ang scientific name sa peace lily is Spathiphyllum. Spathiphyllum, amo nagaling peace lily. Ang iya galing scientific name. Siya naman niya, ining mas-train niya masala niya ang trichloroethylene, na masala niyang trichloroethylene, ang formaldehyde, ang toluene, ang xylene, benzene, kag ammonia halin sa hangin. Tinami gid man kung kamo pamangkuton, kasaho man kamo nga may buhi nga tanom sa inyo sulod balay. Ako oo, namian gid ko. Kung pwede pa lang tanang nga pamulak mo tamo sulod para damo mulak sulod balay mo. Magaling kapoy man maghakwat kag pagpagwa dugay-dugay pamunyag. Ipasulod mo sa aga, pagkagabi, ipagwa mo naman, pagkaaga, ibalik mo naman, kay nami kung matunugan, di ba? Pero mas matahom gid siya. Nga may tanong sa sulod sa aton puluyan, kay nga, magluwas nga nami siya i-display, makahatag duag sa sulod sa aton puluyan, stress reliever, relaxing, di ba? Mas makapaayo gid sa aton physical kag mental health. So ina nga to ni share sa inyo karon nga hapon, hoping nga happy man kamo kung wala tibutangan tatanom inyo sulod balay. Kung may ara kamo sina sagwa nga tanom. Okay? Yes, Tita Wilma, alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Balik ako pagkatapos sang mga ini. Cellphone Plus Gold. Si Mercy, harap po ka. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time. Aton mananay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kinanglan hibaluon taman ang kaimportante sang deep breathing. Ang madalong nga paghinawa. Para nga makaangkon kita sa maayo nga blood circulation, importante gid siyempre ang pagginhawa sang madalom. Ang pasulit-sulit, pabalik-balik na ito nga pagginhawa sang madalom o kung ginatawag nga deep breathing, makahatagid sa itong lawas sang damo nga benepisyo. Siyempre, nagasupply sang oxygen sa itong baga, kay nagapatinlo sa itong dugo. Nagapar-relax ang itong paminsaron kag nervous system, gani maka-relax man itong lawas. Diba? Kag nagapasaka man sang itong oxygen level sa aton mga kaugatan. Siyempre, nagabulig man sa pag-regulate sang temperature sa aton lawas, gani mapahilayo ikaw sa heat stroke o kung sa stroke. Labi na kung tama kainit ang panahon, pasalamat na ita subong nga nagkalma-kalma, di ba? Gani para nga mahumok man ang aton sinipaginawa, matawhay ang aton paginawa, magluwas sa pag-exercise kag deep breathing of the neton sang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay siyempre kabalugid kita nga ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, ginatawag na siya nga oxygen capsule, di ba? Yes. Nagahatag siya dugang nga suplemento. Naga-supplement sa sang dugang nga oxygen para ma-meet nato ng oxygen level requirement nga kinanglanon sa aton lawas. Kay kung maghina gani ang aton mga cells sa aton lawas, to the rescue inagilayon. Para nga mapapaskog, para nga malikawan ang kung anuman nga hindi nami nga epekto sang pagpalangluya sa aton mga cells. Yes, Dr. Pinoy Squalene Capsule, adlaw-adlaw kinahanglanon gid nato. Pagbugtaw sa aga. Pero kung ikaw maginaantos nga balatian 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamagutanon sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag aton Dr. Pinoy hotline 441-1299 kag nahamtang ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Ara available sa tenan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, sa tenan man nga The Generics Pharmacy. Sa Santo Rosario Drug Store, Rising Drug Store, Alice Drug Store, Leonor Drug Store, kag Surgeon Pharmacy. Relax anay, kay ma-horoscope na si Tita Wilma. Pantay ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. Lunas na Lunas, Hunyo 29, day before mag-end ang bulan sa Hunyo, di ba? Sa mga birthday celebrators natin, happy birthday! Sa mga nagsaulong man sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary! Sa inyo, ang aton sa ni wish good health,
nga mangin safe man kamo adlaw-adlaw. May mga blessings nga mabanton. Of course, bisan jutay lang, may saluhan para sa inyong selebrasyon. Okay, Tita Wilma. Una nga zodiac sign. Cancer. Mga natao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Sa mga Cancerian, abi mo kung anong gina-experience sa isa mo ka-friend subong adlaw, inang gina-experience yan niya subong mangin problema ina sa iya. Kung may pagsalig ka sa ikasarang wala rason nga hindi ikaw makakita paagi para mabuligan mo siya sa paghatag solusyon sa iya problema. Friend gito. Kag isa pa Cancer, ang pagtrabaho sa sulod sang balay, importante, Lunes subong, hindi magpatamad-tamad. 1, 12, 32, 23, kag 30, mga masuwerte mga numero, Emerald Green is your lucky color. Mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ari naman, Leo. Isa ka malapit mo nga kapamilya o kon paryente ang magapanawag sa imo o kon magapalapit sa imo, mangayo sang bulig sa imo. Kon masarangan mo man lang kag daw kinahanglan gid, hindi mo pagdalukan. Maka-encounter man ikaw karon nga adlaw sa isa ka pagtilaw, mga masuwati mo nga numero 5, 12, 13, 27 kag 41. Your lucky color is violet. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Aba, ang love life ni Virgo, karon nga adlaw, happy ikaw. May isa ikaw ka transaksyon nga matapos man karon nga adlaw. Pero Virgo, hindi kagin magpadala-dala sa silamos ang imo balatyagon kay base sa ulihi magahinulsol ikaw. Mga maswerte mo man nga mga numero, 4, Jesse 6, 27, 35, kag 37. Your lucky color is corn yellow. Sa mga Libra, mga natao Setyembre 23, tubtub Oktubre 23. Libra, tagaiman, atensyon. O kung igtalupangon, ang daw nagagamong relasyon ninyo, either mag-asawa ka mo, or magnubyanay ka mo, or friends. Or French, ang in your friendship. Sorry. Abi ko may jutay, dira nga problema, arigluhain na. Kag makasalig ka man sa katampad sa isa mo ka abyan, nga handa iya sa pagbulig sa imo karon nga adlaw. 3, 15, Jesse 9, 35 kag 38. Your lucky color is yellow. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, sa mga Scorpio, mas gusto mo pa yan nga magpabilin dira sa inyo balay karon nga adlaw sang sa maghagad ga gwa. Okay, para safe ikaw, di ba Scorpio? Yes, kung wala man lang importante nga kaladtuan kung importante nga hilimuon, much better dira ka na lang. Na kaayuhan man ang maangkon mo kung likawan mo nga maakig karon nga adlaw. Scorpio, mga maswerte mo man nga mga numero 8, 9, Justice Ace, 33 kag 42. Your lucky color is blue. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, yes, Sagittarian, hindi na pagpadugaya ang bagay nga gusto mo baklon. Hindi na napagpadugaya. Kaya nga, ina ang maghahatag sa imo problema sa ulihi. Nung butong singon ipagpadugayon, baklon mo, gen. Pero lang tawon mo, si saon mo, Sagittarian kun bala, or Sagittarius kun bala, kinahanglanon, gid, o kung gusto mo. Budlay na. Kinanglan maging honest ka man. Mga maswerte mo nga numero 8, 35, 40, 42, kag 45. Your lucky color is gold yellow. Alas 2:44, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma sa dugang ng mga zodiac sign pagkatapos ng aton commercial break. Life Extension. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinamit Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang
Okay, sa ito na din ang mga kauturan ko ninyo kwarta, gusto ninyo mag-loan, o na naman nga klase ng loan, pwede ka mo maka-inquire sa Golden Sun Finance Corporation. Ha? Sa tion sa karon sa pandemic, damo ginang nanapektuhan, pwede ka mo maka-inquire kung anong gusto ninyo nga loan. No? Contact lang ka mo sa telephone number 4348788 o kung 7076730. My cellphone number man 0925-708-8424. Kag kung gusto ninyo magbisita man sa ila sini office, ara nahamtang sa corner LN Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Basta kompleto ang inyo sini mga requirements, proseso madasig kag ma-approve ang inyo sini nga loan, na di kalidad ang serbisyo. Very accommodating pa ang mga taga Golden Sand Finance Corporation. Gani kung need ninyo ang mag-loan. Ano nga classes ng loan? SSS, Jazayas, Real Estate na classes ng loan, no? Car loan or truck loan or whatever. Salary loan pwede man, ha? May mga branches man sila dito sa Baguio City, Kabangkalan City, sa Victoria City, kag Sipalais, or Silay City, I'm sorry. Aha, Tita Wilma, ang ato na DTX 500 capsule man, di ginapagkalipatan na para sa aton liver. Kinanglan ginaton matinlo ang aton liver adlaw-adlaw. Ha? Ang DTX 500 capsule naton may detoxifying compound. Amo na sang in charge sa pagtinlo sang aton siniatay para maging healthy, para siya maging fit kag active. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants, pangontre naman sa liver inflammation. Tinita na pagpasugtay, no? Kaya basi mahulog sa cirrhosis of the liver o kung cancer of the liver. Ang ato na tayo importante. Ha? Kaya amo na sang storage sa mga nutrients na kinanglanon sa aton lawas. Gani para sa complete management sa aton sa liver, GTX 500 capsule adlaw-adlaw. Mabakal man din sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag syempre diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede man kita makabakal online, pwede man ma-deliver mismo sa aton puluyan paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Tandaan lang gid naton nga ang authorized online distributors sang DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicine. Nabilinta nga mga zodiac sign para sa itong horoscope. Capricorn, kita Tita Wilma. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Ara sa palibot mo ang mga mahingaliton, ang mga manuginto, ang manugpakuno-kuno. Gani halong ikaw, ha? Halong ka sa tanan mga ginahimo karon nga adlaw sa imo pagin mga kaladtuan. Mga masuwati mo nga numero Capricorn, 5, 13, 33, 40, kag 41. Neon green is your lucky color. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Matuman mo na ang madugay nga ginpangako. Pasalamatan kag isang ginpangakuan mo, likawan mo man nga maghimo sa isa ka bagay nga igakalain sang iban. Aquarian na, masuwerte mo man nga mga numero 3, 17, 24, 30, kag 44. Chinese blue is your lucky color. Sa mga Pisces naman, maganitaw Pebrero 19, tubtub Marso 20. Maging matawhay sa ginapaabot mo ang mga hitabo karon nga adlaw. Pisces, likawan mo lang ang drama. Kung may nahimo man ikaw nga sala, bato na. 4, 8, 15, 28, kag 39, mga masuwerte mga numero. Jade green is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga nataw Marso 21, tubtub Abril 19, preparahe. Kag hindi pagpaligara ang isa ka maayo nga kahigayunan o kon oportunidad nga mag-abot sa inyo. Yes, Aries, kag magabunga man sang kaayuhan ang imo ginahimo karon nga adlaw. 8, 15, 26, 32, kag 39, mga masuwerte mga numero. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao Abril 20, tubtub Mayo 20, halong ikaw Taurus sa anuman nga ginahimo mo karon nga adlaw. Kagabi mo ang ginahulat mo, kag ang ginakalangkagan mo nga balita, yes, mababot gina. Maabot karon nga adlaw kag mabatian mo gid kun ano ina.
Si Ace 12-22-40 kag 41 mga maswerte mong numero. Purple is your lucky color. Kag sa katapusan nato nga zodiac sign, Gemini. Ang mga Gemini na tao, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, halin sa isa kasala nga nahimo mo, mga leksyon na ina para sa imo nga dapat kalimtan mo na. Ha? Kung ano man, kalimti na ato tungod nakaligan na at tubanga ang subong kag palaaboton. Tinguhaan mo nga mangin mahinalungon sa pagtuman sang imo trabaho kag obligasyon. Mga maswerte mo nga numero 9, Justice Ace, Justin 9, 31 kag 38. Lucky color peach. Happy birthday ana kay Inday Monalyn Dinoy, halin sa imo pamilya. Kag may-ari ko ito kagina nakita nga birthday greetings nagsaka na raw. Happy birthday to Mary Joy Gonzaga kag sa iya baby Vale or Valley. Happy 6 months and happy christening baby Vale. Thanks Tito Wilma and more power from Helen Rios. Ay, kamusta, long time no here. Tito, we're watching from Villamonte. Pag-greet sa akong Panasiatic Solution family. Thank you. And also in Barangay Araal, Canilas and Gales family. Salamat, Gid. Pwede ko request kanta no other love Victor Wood. Thank you. Hata Rosita Cantonina. Hi, sorry, Gid. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Agdog. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Time in punto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ito Wilma sa This Is My Life. Salamat man kay Andrea Amanda Jaime. Good afternoon. Thank you so much. Kit Martin Di Paula, kamusta lang sa imo? Thank you, thank you. Kay Miss Melanie Robles. Aha. Miss Melanie, mayong hapon lang dire sa imo. Fernando. Kasi banay ni si Fernando. Sorry, Day. And Melanie, good afternoon. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay siyempre man kay Miss Jornalie Lipper. Salamat. You're late. Philip Alonzagay. Good afternoon. Salamat kid sa inyo. Wayne Milieva, good afternoon. Tito Wilma watching live here in Malaysia. Pamatigid kami sa Dini Oriarte Subdivision sa La Carlota City. Salamat man Julio Soles. May nga ito na Zenton Plus Gold. Inigin natin pagkalipatan. Ito sa Zenton Plus Gold ang pinaka-epektibo nga food supplement nga imo gid ginapangita para sa imo problema tungod sang imo mahigko nga dugo, ti basta higko atong dugo damo gyud ang imo blood sugar, blood cholesterol, imo uric tanan lang nga problema sa aton sinidugo para sa aton ikayong lawas. Ganyari ang Zenton Plus Gold nga mas pagin pabaskog para mas pagin nga mangin epektibo. May dugang pa nga extracted halin sa amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Gani sa aton man mga kauturan nga nagapangita sang epektibo nga food supplement Zenton Plus Gold na. Mabakalina sa inyo mga suki nga butika dira. Kag syempre Zenton Plus Gold 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Ang ito na Horacio Imperata against coronavirus. Din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy.
Subuman ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamugin nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Annabel Garcia, naginagwit ni Annabel Garcia sang happy birthday atiya nga si Lucy Bantilio Mansueto karon nga adlaw. Dire sa may barangay Bangta Bacolod City. Okay, happy birthday! Kay Novia Valencia Subaldo, yes, salamat gid. But anyway, si Tita Wilma gusto pa man, pasensya na wala naton malabutan sa pagpangalagad naton sa This Is My Life sa karon nga hapon, mga greetings ninyo. Pero si Tita Wilma nagapasalamat sa inyo pag-upod sa aton karon nga hapon. Ang aton Bible verse for today halin sa Psalm chapter 119 verse 14, and it says, I rejoice in following your statutes as one rejoices in great riches. I can't say goodbye. Mardamugin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Kag salamat man sa akong mga partner sa Technical Control, Action Henrys Pulgar, kag Action JM by Ken. Sa ngalan sa amon Station Manager Action noon, di maala magbanwa amon Productions Chief Action Rex Kentong. Si Tita Wilma nagapaalam kag saliwat salamat sa inyo. Tubtob liwat naman buwas, standby sa iton matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. You're such a part. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.